Evening Edition. Magatulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kapugasan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Oktubre 25, 2021. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Mga empleyado sa pribado nga sektor, 90% na ang bakunado. Negros Occidental, may 5 na ka negative pressure ambulance. Sa mga nagapanguna nga balita national, Pilipinas low risk na sa COVID-19. Booster kag additional shots ginatugutan na sang DOH. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:13. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Dr. Pinoy. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang gala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Bakit Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20 kagaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Naglabot na sa 90% ang kadamuon sa mga empleyado sa pribadong sektor sa syudad sa Bacolod ay nakapabakuna bato COVID-19. Kag ini ang base sa record sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI. Suno kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa mga grupo, ini nga numero resulta sa ilang ginhimo ang kampanya kag bulig para sa lapnagon nga vaccination drive sa Bacolod. Dugang pa ni Carbon, base sa ilang ginhimo nga pagtuon, nagapakita nga mas madamo nga mga persona nga wala sang employer o contractual lamang ang trabaho ang wala pa pabakuna bangod sa kabalaka nga ini sila ang mawad-an sang palangitan-an sa kada adlaw, ilabi na sa tion nga maglain ng pamatsyag bangod sa side effect. Iniman nga sektor sunod pa kay Carbon ang dapat hadagan sang ayuda sang lokal nga panguluan sang Bacolod paagi sa paghatag sang konsumo sa ilatag sa ka mga pamilya agud nga magpabakuna. Ginklaro ni Bacolod City Comic Officer Attorney Katrina Kanya nga yara lang sa gihapon sa 450 ka mga Bacolod noon ang ilang masarangan kada adlaw nga akomodahon sa nabilin nga inadlaw sang voters registration tubtob Oktubre 30. Suno kay Kanya magapabilin sa gihapon nga 350 ka mga individual ang ila akomodahon para sa mga regular registrants samtang isa naman kagatos para sa priority sector nga mga persona. Dugang pa ni Kanya nagalawig man sa gihapon umpisa alas
alas 8 sa aga tudto alas 5 sang hapon ang trabaho sa personnel agud makumpleto ang tanan nga proseso sang ilag na target nga numero. Sa piag nga bahin, gintala na naman sang COMELEC ang pagpatigayon sang ERB hearing para sa mga bag-o nga mga aplikante sa syudad sang Bacolod sa palaabuton nga Hulyo 11. Last day natin gidi ang Saturday, ang October 30. Samo ang nakita para magparehistro but till mas kita sa aton lang yang pwede ma-accommodate for the day. So, sa gihapon ang aton queuing number is 350 for the regular and 100 for those na belong sa priority list natin. Ang kabahin sa pagpahayag sa Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya. Sa iban nga balita lokal, gin-turnover sa gobyerno probinsya sa Negros Occidental sa 5 ka mga local government units sekund LGUs ang negative pressure ambulance agud gamiton sa pag-amuma sa mga COVID-19 patients. Sa isa ka seremonya sa atubang siyang Provincial Capitol Building kay nasang aga, gin-presentar ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zephyr Gerhard Kailian ang mga ambulansya sa ilan na Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Suno kay Lacson, ining mga ambulansya ang gamiton sa 911 quick response kag mga standby sa hospital sang Silay, Cadiz, Valladolid, La Carlota kag Cabancalan. Dugang pa sang gobernador, ini nga mga ambulansya ang mas mahal ang presyo ikumpara sa ordinaryo bangod sa negative pressure nga sarang magkatatap sa mga severe cases ng COVID-19. Apang iaging klaro nga pwede man iniusaron sa mga non-COVID-19 patients. Form part of our 911 quick response, no? We will station them in for 4 or 5 areas, again, for quick response. We're looking at, of course, Silay, Cadiz, Valladolid, La Carlota, and Cabancalan. For all... Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, ginahulat sa gobyerno probinsyal ang pahanugot sa Department of Health agud makapatigayon sa COVID-19 booster shots sa Negros Occidental, ilabi na sa mga frontliners. Ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga handa ang probinsya sa pagtuman sa mando sang DOH. Apang kinahanglan nga suportahan sang bakuna nga ipadala sa gobyerno nasyonal. Nagligad nga Oktubre 14, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga iyag na suportahan ang COVID-19 booster shot sa mga health workers. Apang luyag ana ipasiguro nga kinahanglan nga mabakunahan ang dako nga porsyento sa populasyon sa Pilipinas. Una man ginklaro ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere nga ang rekomendasyon kag plano amo ang pagpatigayon sa ikatatlo nga dose ng COVID-19 sa mga individual halin sa immunocompromised group ukon A3 sector base sa vaccination government priority listing kag indi ang booster shots. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:25. Amligan kag proteksyonan ang lawas. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
kasanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano na kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
kapian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:34, kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapangunang balita nasyonal. Naghatag na sang go signal ang Department of Health para sa booster kag additional shots sang COVID-19 vaccine para sa mga healthcare workers kag senior citizens subong nga tuig kag 2022 naman para sa eligible priority groups. Ang booster shots kag additional shots ang base sa Oktubre 13 nga rekomendasyon sang Health Technology Assessment Unit o kun HTAU kag sang ulihi ginaprubahan ni Health Secretary Francisco Duque III. Sa rekomendasyon, ihatag ang booster shot sa healthcare workers kag senior citizens sa ika-4 nga quarter apang kinahanglan nga makabaton lamang sang bakuna ang mga natungdan nga individual pagkaligad sang 6 ka bulan halin sang nagbaton sang una nga dose o kung mga nauna nga dose ang bakuna. Ginaduso man sang HTAU ang implementasyon sang booster sa 2022 kag pagasundon ang prioritization sang eligible groups sa tion nga naglabot na sa 50% ang mga fully vaccinated sang A1 to A5 priority groups. Ginanunsyo sa Department of Health nga naka-low risk na ang classification sa Pilipinas batok sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, siyara na sa moderate risk kag low risk ang classification sa tanan nga rehiyon sa Pilipinas. Kag dugang pa sini nga naka-record ang Pilipinas sa negative 2-week growth nga negative 48%. Samtang nagnubo sa 5.89 sa kada isa kagatos ka libo ang populasyon ang average daily attack rate o kun ADAR kung ikumparar sa 11.41 sang nakaliligan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:36. Ginaduso ni 3-term Senator kag subong Deputy Speaker Lauren Legarda ang pagsuporta sa mga estudyante subong nga may pandemya pagi sa One Tablet One Learner Bill. Tuyo sang layi agud mahatagan sa gadgets o devices ang mga elementary, senior high kag college students para sa ila pag-eskwela. Suno sa DepEd may 27 milyones ka mga estudyante ang naka-enroll subong nga school year sa pampubliko nga eskwelahan. Kag sunod naman sa CHED may 1.6 milyones ka mga estudyante sa mga SUCs kag LUCs. Sunod sa DepEd, kinahanglan sang 154 bilyones pesos para sa unang tuig sa pagpatuman sa ginaduso nga computerization program nga gusto nila mapatuman sa sunod lamang sang 3-6 ka bulan. Sunod naman kay Legarda, mahimo nga dako nga kwarta ini para sa mga estudyante apang kinahanglan nila sang suporta ilabi na subong nga may pandemya kay nagapabilin nga suspendido ang face-to-face classes. Nagpatigayon kahapon sa motorcade ang linibo ka mga supporters ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso sa nga ginalakipan sang 1,000 ka mga motorcycle riders kag may 1 kagatos ka mga salakyan. Ang mga organizers gintawag ang kahiwatan bilang the Blue Wave Caravan nga ginpatigayon sa ika-47 nga kaadlawan ni Dumagoso
nga ginbuntag sadtong Oktubre 24, 1934. Ang iya running mate naman nga si Dr. Willie Ong ang may kaparehuman nga petsa sang kaadlawan ang nagcelebrate naman sang iya ika-58 anyos. Wala naman nagpa-apekto sa kahiwatan ng pag-ulan sa di nagtipo ng mga supporters sa Plaza Moriona sa Tondo sang lasising aga. Kalabanan sa mga motorcycle riders ang mga miyembro man sang nagkalain-lain nga rider organization nga nagkabase sa Manila. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:38. Ang inyong pamatian na kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition ay karon nga adlaw Lunes, Oktubre 25, 2021. Sa liwat ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.